katultol man si Aksyon Dorel sa balay. Oo, tiyan na obligasyon. Oh, wow. Di Aksyon Dorel, tiyan naman ang plano. Tapos natakaboy. Of course, good morning na Teacher Romela, Revaloman, Tito Shelo, and Excel. Diraman sa Bago City. Follow mo, Action Boy. Yes, sa kay Remar Hicano Halyasgo. Good morning. Monitor lang kami di sa Sitio Lupa, sa Barangay Lupa, sa Sitio Lupa, sa La Castellana. Family Halyasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalfin, kag Tapayan family. Ray Baryoga, sa mga member mo sa Energy Funds Club. Atia Kim Iriman, good morning man. Kag kay Remia Garcia, Gingging Arroyo, good morning dira sa inyo. No? Bia Jonathan, of course, kay Chona Cordero. Vicente Simeliano, dira sa may check-in hotel. Yeah. Morning, Sir Vicente. Kay Raymond Legaspi Pineda, maing agaman, ang pamilya niya kag Manina. Pag-greet niya na yourself. Ginag-greet yourself, kaya pamilya kag Manina, gin pauliya pa si Manina. Yan, unahon mo si Manina, mo greet, no? Noel Amar is also watching. Nilda Lobaton Ababa, listening and watching in Davao. Sa Davao. Wow, maing buntag, kaninyang tanan. Sa kay Alex Montesag, napag-greet na sa day Ma'am Van Mayo, Jinky de Don, kag kay Ma'am Lily King. Michael John Season, kay hindi ko na to One Ball Gallo, kag kay Madam Alma Alvarez Gallo. Yes, aga pa kami chat ni Maninoy, kay Timay Ara gali sang nagpakita ya din balaklan di ticket. Okay, matanaw siya sang boxing. Pacquiao. Nga boxing. Versus Spence. Yes. Sa August 21. Okay. Sa Las Vegas, Nevada. Errol Spence. Yes. Mana, baskog mana. August 21 na? Oo, August 21. Lapit na lang. Ano sa adlaw man? August 21. August 21 eh. August 21 eh. Basta tupad na di sa aton niya, Sunday na siya. Oo, dito Saturday. na to So, sila. August 22 sa aton. Diri ni mabawi ang Pilipinas Sa anong bawion ta? sa Miss Universe. Kay sa West Philippines eh. Oo, pwede. Susan Cedulio Taberno, kay Rane Joseph Saril, shout out sa family Saril kag Lamazon sa Himamaylan. Mark Duran Ungsod, dira sa Valladolid sa Batuan. Family Duran kag Ungsod, ay mga parinte ko nagali, mga parinte ko da. Kumusta ka mo dira sa Ungsa kag Suwan sa Batuan? Sa Ungsod? Sa Batuan. Ang pamiyang Ungsod, yung pamilya na yan. Barangay Batuan, Valladolid. Kay Madeline Magno Waskin, sa Silay, sa Villa Hergon, good morning uno sa Yabana, kay Jeffrey Waskin, kay sa mga bata niya, halong kamuda. Sige, good morning. Yes, of course. Tiki sa Villa Hergon, kay Paula Sayo na lang dahil. Na si Paula? Hindi, mas tupad lang. Tupad lang. Tiki Silay. Ila na ang kanang Villa muna? Hindi Ila na? Kaya kung ila pa natin Villa Sayo na eh. Pakadto ko da, makaambit ka na gid subok. Pakadto si mga... I'm so excited. Sige. Standby na sa mga balita lokal. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:08 sa detalye na sa mga balita lokal. Ginkumpirmar ni sila City PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Robert Petate nga ang drug lord nga si Michael Vincent de Villagracia ang salvage victim nga nasapuan sa Palo Alto, siyudad sang Antipolo sa probinsya sang Rizal. Suno kay Petate may nakuha nga driver's license sa bangkay nga nagbulig kilala sa napatay. Ginpalantaw man sa kapulisan sa amay kag utod ni de Villagracia nga karon preso ang isning laragway kag ginkumpirmar nga si Michael ang napatay. Si Michael ang may pila sa liog kag igo ini sang paglutang. Na-record naman sang Western Visayas ang pinakadamo nga COVID-19 cases sa sulod lamang sang isa ka adlaw. Sa record sang DOH-6 naglabot na sa 42,511 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sang 532. Nangunang probinsya sang Negros Occidental nga may 155 ka kaso, hinsundan sa Bacolod nga may 151, Iloilo City 76, 59 sa Iloilo Province, 27 sa Capiz, 4 sa Guimaras kag duha naman sa Antique. Samtang 127 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 35,758 kag 7 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 1,038.
Ang Western Visayas may 5,704 ka-aktibo nga kaso. Natala na nga magatukod sang dugang nga team ang Task Force Disiplina sa siyudad sa Bacolod nga mong magatutok sa pag-regulate sa mga establishmento komersyal angon sa ginapatuman nga minimum health protocol. Sunod kay Task Force Action Officer Wilfredo Taba Julingo, halos ang iya mga personel asa karon nagatutok na lamang sa bahin sang COMELEC nga mo ang inatagsa sang tuman karamo nga nagaparehistro kada adlaw. Dunga pa ni Julingo, base sila ginhimo damlag lang nga monitoring sa palibot sa syudad, pila ka mga restaurants sa kung kalan-an ang liwat na naman nga nagalapas ang inapatuman nga regulasyon ilabi na ang social distancing. Magkaalarma na sunod sa Negros Occidental Police Provincial Office ang sunod-sunod nga pagpamatay sa probinsya kag ang mga biktima ginawigit sa maligwan o kung maligwin nga lugar. Ining palayag ni NOCPO Deputy Spokesperson Lieutenant Abigail Dunasco kasunod sa wala na untat nga kaso sa diin ang mga suspetsado wala man makilala. Dugang pa ni Dunasco, padayon man ang investigasyon sa mga otoridad agon maghatagan sa hustisyang kamatayon sa mga ini. Palayag pa ni Dunasco, naghatag naman sa direktiba si NOCPO Director Colonel Romy Palgue sa mga Chief of Police nga mangin seryoso sa investigasyon. Madumduman, tinalikdan nga semana, 4 kapatayan na sapo na lang sa mga may pila sa pagpangluthang kag pangpambuno. Una sini sa Mamaylan, Morsha, Talisay kag Bredco sa syudad sang Bacolod. Nagkaladak pa naman ang 5 ka mga mangisda sa kaso ng illegal fishing sa Panal Reef, Sagay Marine Reserve sa siyudad sa Sagay. Mga 2:00 ang tagna sang kagahon Biyernes nga adlaw. Ang mga nadakpan gikilala nga sa Richard Delfin, 45 anyos, Dave Bohol, 25 anyos, Ronnie Iwayan, 28 anyos, sa Arvin Norca, 46 anyos, kag Francisco Rejeos, 36 anyos, tanan pubuluyo sa barangay Mambulok sa siyudad sa Sagay. Sunod sa investigasyon sa Sagay PNP sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Albert C. na aresto man matapos nagapangisda nga gamit ang kompresor. Na-recover sila puder ang isa ka pump boat, isa ka flashlight, 6 ka improvised fins kag mga nakuha nga mga isda. Patay naman ang anay preso matapos ginluthang sa puro kabugwason, barangay Mansilingan, syudad sa Bacolod, Biyernes ang gabi, Mayo 21. Ginkilala na patay kay Odi Gonzaga, anay preso bangod sa kaso sa iligal nga droga sa itong Agosto tuig 2019. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahig sang uto ni Odi nga ginkilala sa kay Himater, mabakal kuntani ang sang sudan ang iya magulang sang natabo ang pagpangluthang, kag ginatudlong ang mga suspetsado among riding in tandem. Dugang pa sang uton, nakabati sila sang 7 kalupok kag nakita na lamang nga may pilas na sa naglain-lain nga lawas ang iya sini nga magulang. Sunod naman kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7, ang riding in tandem suspects ang sakay sa scooter halin sa east padulong sa west nga direksyon kag nagliko padulong sa barangay Handumanan nga direksyon. Nagkuha sa crime scene ang 7 ka basiyo sa kalibre 45 nga armas luthang. May mga ginasuspetsuhan na ang pamilya kung sino may kaymuan sang krimen apang nagpamaliban nga hingadlan kag ginpalayag nga makapila na ka beses nakabaton sang pamahog sang kabuhi ang ila sini nga himata. Nakabatunuan sa tempranong plating incentives ang 117 ka mga manguma sa banwa sang Hinigaran. Suno kay Governor Bong Lacson, apektado sang pandemya ang mga manguma kag mahimo apektado man ang ilang kapasidad nga magpangani rason kung nga luya hatagan sang gobyerno probinsyal ang konsambulig ang mga ini. Sa kabilugan, 296,720 ang nabaton ng insentibo sa mga mangunguma. Ang insentibo kabahin ni sa programa sang Office of the Provincial Agriculturist. Sa katapusan nga balita lokal, naglamot naman sa 200,000 pesos nga balor sang kalitan ng intugas ng sunog nga nagluntad sa tong Mayo 21 sa National Highway Barangay 2 sa syudad sang San Carlos. Sunog kay FO1 Erica Cuesta, Chief Operations Officer sa BFP San Carlos, ang nasunog isa ka commercial building, may videokehan nga nagaserbe sang pagkaon kag ilimnon. Dugang pa sa karon, padayon pa ang investigasyon sa BFP sa gintunaan man sang sunog. Hagna para sa ikatlong bayanihan law, ginaprubahan sa House Committee on Appropriations. Samtang BPO kag COMELEC employees ginlakip sa A4 priority list para sa COVID-19 vaccination program. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1.
Kay Suset Alunan dira, good morning sa Hong Kong. Louis Aldas Sr., good morning man. Nalipat ugli magkuan muno sa imo nga sayab lalo kaangayan si imo no. Say. Naka national costume. Linggo ng wika. Daw ka linggo ng wika. Happy linggo ng wika. Pwede ka na makasot-saot ya. Tarara tararatan tan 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 tararan dan dan. Tandaran dan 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 daran. Hindi ka na chicken dance ka pwede. Ay, yung mga mic ano to? Ay, wag gali. Ano naman, doon yun sa butay mo ko. Nilawag na ko to sa Gcash ko po. 0915. Tarararan dan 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 dan. Sababaw lang na yan. Kaya doon ka, nanta ka dance ang maglalatik. Hindi ka makalambot. Lambot mo na ya! Puro lastubang eh. Wala lang likod. Perfect. Nakakamiss no, ang mga ano. Ang mga, nami ka man dyan mga folk dances. Nami dyan face-to-face classes. Correct. Sige, Leonard Pakok Barcoma. Good morning dira sa imo Pikok. Pikok, ble. Pikok. Morning da, Pikok sa kwan sa guro ay kung hindi magsala inigaran sa mo botlake daw Barcoma Pikok Barcoma. Maria Elena Dioso Adorio, good morning man. Kay Cory Vidaha. Ma'am, good morning. Yes. Tulog ka na daw dugay kay amigo na Tonya Nera man Gregas. Oo. Pinky Terwell. Shout out lang sa Teruel family sa Barangay Villamonte. Hello, Teruel family. Watching asa Qatar ni si Madeline Waskino. Kay Ma'am Elizabeth Malaga Gamala, good morning. Ma'am Lily King dira sa London. Good morning. Dalit na lang no kay magamat-amat na bakunahay, dali na makapulis anday Ma'am Lily King. Macria Perez from Manila. Donna Navarti Macario, si Donya Elena na Aligarbes, daway ko makakita. Wala si Donya. Oo, sako guro sa iya pag-isip siya manggad. Oo. Okay. Sige, action din. Sakaya Nilda Yutis, good morning man. Kay Trexie Aboseo, kagkaya Sally Acque de Sousa. Good morning, maulanon nga Saturday. Pag saka mo Aksyon Boy, ulan na. Yes, konsa Dabu-dabu. Dabu-dabu. Marisa Carbajosa Grijaldo, good morning man. Kay Martin Aliling, good morning. And of course, Sir Michael June Season, good morning from Chatu Elise. Happy birthday ko no sa iya cousin nga si Milot Despojo of Chicago, Illinois. Happy birthday to you. Perfect. Kay Suzette Alunan, good morning man. Of course, kay Chet Zamora, Antonieta Baha. Kay Angie Villa, good morning man. Watching from Oman. Muscat, Oman. Oman. Ang Muscat is the capital of Oman. Yes. Good morning man. Kay Deputy Spokesperson, Lieutenant Donasco. Hindi siya? Nag-ano siya. Asa yung muli Hambal niya, greet mo gid si Aksyon Boy for me. Bow! Lolo. Na ka na? Galing ka rin ni Dennis. Si Dennis, walang Good morning, madam, and how are you? I hope you're fine, thank you. Ay, gagawin siya gilikadlaw sang kwanto. Sang ano ni gani? Sang pambalmong principal bala. Ang principal suspect kag police karakter. Oo. Ang balya, ginadamo ginabalan si Aksyon Boy. Alam. Standby na kita na sa aton mga balita national.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:23, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginaprubahan sang House Committee on Appropriations ang hagna para sa Third Bayanihan Law nga nagabalor sang 405.6 bilyones pesos para mabuligan ang mga Pinoy para makatibawa sa COVID-19 pandemic. Sa panel meeting, ginaprubahan ni Ways and Means Committee Chairperson Joey Salceda ang hagna nga ginatawag nga Lifeline Package. Ang inadusong nga Bayanihan 3 isa sa mga prioridad sa Kamara antes mga June sini DS sa Hunyo 5. Si House Speaker Lord Alan Velasco isa sa mga key proponents ng hagna. Sa idalom sa Phase 1 sa ginadusong nga hagna, may kabilugan nga 108 bilyones pesos ang intigana para sa assistance nga ihatag sa tanan nga Pinoy. Aprobado na sa ikaduhang nga pagbasa ang hagna nga tuyo maghatag sa special protection sa mga kabataan batok sa sexual abuse sa internet. Ginaprobahan sa Senado ang Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children Law o kon Anti-OSIC Law nga nagaamyenda sa Anti-Child Pornography Act ug Anti-Photo and Video Voyeurism Act agud mapamatbatan ang nagakatabo nga online sexual exploitation. Samtang ginaprobahan man ang gindugang sa hagna nga tugutan ng PNP kag NBI nga magpasaka sang kaso may angot man sa amo nga law. Ginaduso naman ni Senator Sane Angara sa Department of Education nga padasigon ang pagbakal ka pag-release ang connectivity load para sa mga public school teachers sa idalom sang Bayan to Recover as One nga nagatag sang pondo nga natala na mag-expire sa Hunyo 30 tuig 2021. Sa statement gipahag ni Angara nga amo man ang chairman sa Senate Finance Committee ang allowance sa mga manudlo available na pagkatapos ng enactment sang Bayanihan 2 karon nga 2021 General Appropriations Act. Dunga pa ni Angara, madamo na siya sang nabatian angot sa mga manudlo nga nabudlayan na sa ilang pondo bangod sila pa ang nagagasto sa ilang load. Palayag pa ni Angara nga kinahanglan mahatag na gilayon ang load o kung mahatag na gilayon ang load, ilabi pa nga madugay ng available ang pondo para diri. Ginlakip naman sang gobyerno ang business process outsourcing sector personnel kag Commission on Elections frontline employees sa idalom sang A4 priority category para sa COVID-19 vaccination program sang gobyerno. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, inay nasad sa resolusyon sa Interagency Task Force nga gin-adopt subong nga semana. Ginpaidalam naman sa A4.2 priority list ang liquefied petroleum gas dealers, retailers, kag attendants. Ginpahayag naman ni Interior Undersecretary Jonathan Malaya nga manubo sa 5% sa mga persona nga nagkatakpan nga wala nagasuksok o kung hindi husto ang pagsuksok sa face mask ang napasakaan sa kaso sa korte. Sunod kay Malaya, malapit 80% sa mga persona nga nagkakatakpan ang inahatagan lamang sang warning sa otoridad. Una diri sa public briefing, ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga 32,867 ka individual ang natakpan nga wala nagasuksok sang face mask halin Mayo 12 to 16. Sa mga kanamuon, 15,556 ang inatagan sang warning, 14,066 ang ginpabayad, kag 2,308 ang nag-community service. 240 ang gin-inquest, kung pedalom sa inquest proceedings, kag 697 ang naresto, kung pedalom sa regular filing sang kaso. Ginbaso naman sa Philippine Statistics Authority sa fake news ang natabo nga pagkadto sa madamo nga tao sa registration area para sa National ID sa San Jose del Monte, Bulacan. Ang mga tao nagsobra sa ginapaabot nga 1,600 ka registrants ang nagtulod sa mga opisyal nga suspendihon ang operasyon sa temprano bangod sa kabudlayan nga mag-implementar sa social distancing. Sunod kay PSA Assistant Secretary Rosalinda Bautista na diskobrehan nga may nagpalapta nga magapanghatag sang kwarta kag ulihina nga adlaw sa pagparehistro rason nga nagdagsa man ang mga tao. Ginanunsyo naman ni Budget Secretary Wendell Avisado nga na-release na ang 13.64 bilyones pesos nga Barangay Development Fund sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Sa online meeting sa House Committee on Appropriations, ginpahayag ni Avisado nga 3 bilyones pesos ang nabili na lamang. Doon pa ni Avisado nga sa karon nagahulat na lamang ang DBM nga makumpleto ang requirement agud mahatag ang kwarta nga nagasunod sa timetable bago kinahanglan nga mag-report sa Kongreso kanang tabo sa ginaprobahan nga Barangay Development Fund sa idalom sang NTF LCAC. Sa katapusan nga balita national, arestado naman ang 20 anyos nga Iloy matapos ginbaligya online ang iya sini nga bata.
Suno kay Police Major Anjanet Tirador, Deputy Chief sang Tagum City Police, nagpangayop sa bulag ang isa ka concerned citizen matapos ginpost sang Iloy nga patso niya ang bata kung wala may magbakal sa balor nga 200,000 pesos. Dugang pa, wala inigin sapak sa iban nga mga netizens sa una sini nga pag-post, bangod posible nagpapansin lang sa social media. Ginpatigayan ang entrapment operation pagi sa pagkumbinsi sa Iloy nga may mabakal sa bata, kag aresto ang sospetsado sa Ilabalay kadungan sa pagsalbar sang bata nga yara karon sa paghinakop sang local social workers. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28. Good morning, Anay Dira kay Turco Jungko, Judenio Sarmiento Puig Lazaro, Ana Sinoro, kag happy birthday kay Vincent Fabiala, kag saya kay Lulu Vicente ni Aldren Esteves Fabiala, no? Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, si Ma'am Luing Melos. Para na siya sa dalam, ganyan mo na nabasahan ka. Thank you, Ma'am Melos. Sige. Standby na kita sa Aksyon Hotline o Aksyon Report second portion bukod kay Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mabalita sa Aksyon Balita Morning Edition upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!